na galaong ang transport cooperative sa Iloilo City nga makabawi-bawi sila sa numero sa mga pasahero. Kadungan sang ginalantaw nga pagsaka na naman sang presyo sa diesel umpisa sa Martes, Hunyo 9. Sa interview sang Buong Radio kay Mr. Raymundo Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iyagin pahayag nga maayo kung tani nga balita para sa ila nga magabukas naman ang klase para sa elementary kag high school buwas bangod nga magadamo ang mga pasahero. Apang suno kay Parcon, posible nga maghamboy naman sa 80 pesos kada litro ang presyo sa diesel bangod sa gina-estimate nga 4 pesos nga price hike subong nga semana. Bawi ini matapos nga may big time rollback sa presyo sa diesel kag sang gasolina sang nagligad nga semana. Suno kay Parcon, ang ginahingyo gidkontani nila among pasakaan ng plete apang wala inigin grant sang national government. Pagalantawan suno sa iya kung masarangan sang kooperatiba ang diesel prices. Kadungan sang pag-abre sang klase bangod kun hindi mapilitan sila nga magabalik sa pagbuhi na naman sang mga unit nga igabiyahe. Matandaan nga dako nga krisis ang ginaagyangan sang transport groups sang nanginasod-asod ang saka sa presyo sang produktong petrolyo halin sa nagligad nga mga binulan bangod sang pag-ibual sang gyera dito sa Middle East. Kag isa sa ila ginhimo amo ang pagbuhin sa mga jeep nga ipabiyahe sa pila ka mga ruta diri sa syudad agod nga makakinot sila sa galastuhan sa gatong. Masakit-sakit ini sa part nato naman no. Pero ti makabawi kita ti abre klase sang ligad ganito nga mga binulan. So, grabe ito nga amon crisis kay ti wala klase nag-asod-asod pang saka sang diesel naton. Pero lantaw naton kung manageable gyapon ti kun hindi ti siguro base may mga percentage naman kita no kay ti amo na aton nga kuan kung hindi naton kaya kag daw dako gid para nga aton nga expenses siguro ma-percentage kita naman ti makabako naman ni aton nga mga pasahero no kay ti sigano nga pamerdihan kita anang taon namon kag i-try gid naton sa aton nga operasyon nga maka 100% kita biyahe starting Monday hasta Friday.